Sa Good Vibes, isa ka supplier sang dog food, kaupod ang Portion Project ang nag-set up sang community pantry sa gwa sang iyang baligyan sa Capitol Shopping Center. Pati mga layaw nga ido kag kuring ang nagamukbang sa gwa sang baligyan. Yaring report ni Romeo Subaldo. Bangod sa nagadamo nga community pantry nga nagtuluhaw diri sa Negros Occidental, isa ka distributor sa dog food ang nakapinsar nga mag-partner sa Portion Project, isa ka animal rights welfare group para mag-set up man sang community pantry. Libre nga dog ag cat food ang ilang ginatanyag. Bisan sino nga dog o kun cat owner, sarang makakuha sang isa ka pack sang dog o kun cat food. Suno kay Jonel Positar, branch manager sa kumpanya, pati ang mga hinuptanan ang nagakagutman man. Gani, nakapinsal sila nga mag-set up sang pantry. Ginauso-uso ang pantry. Oo. So, Falcor na pamisar man na put up na sang pantry para sa mga animals. Oo. So, with the help sang Portion, ako idea ang Falcor ang Portion na magpatulog ng pantry para sa mga animals. Sa kahapon sila nagsugod, kag sa maglapta sa social media ang ilang nga post, may mga nagpila gilayon para maka-avail sang libre nga pagkaon para sa ilang mga hinuptanan. Anybody makakuha sa each person makakuha isa ka pack. Kinalimita lang sa one pack sa isa ka tao. Oo. May mga oras nga pwede lang kakadugri. Open kami from Monday to Saturday, 8 a.m. to 4 p.m. Nagasugod sila alas 8 sang aga tubtub alas 4 sang hapon sa may Nara Avenue sa Capitol Shopping Center. Bagluwas sa ginahatag nila nga dog kag cat food, may pamukbang pasagwa sang ilang nga store, mga layaw nga ido kag kuring, sarang makakaon sang libre. Ang cat food ang gikan sa Portion Project. May napulo na sila gani karon ka mga hinuptanan nga mga kuring nga ginadoptar nga ginapakaon sa kada adlaw.